Sa hotline. Online sa hotline. So last day bala ko ni ko magsala, and joining us this morning is Dr. Chris Sorongon, ang EOC Deputy for Medical and Data Analysis. Doc, Merry Christmas. Merry Christmas, Action Art. Merry Christmas sa tagpalamaki sa atong programa. Merry Christmas, Bacolod. Good morning. Yes, sir. Doc, ma-check lang ko update. Subong ang katapusan no, sang National Vaccination Drive. Yes, Action Art, no? Sa Subong Sini, ang aton nga bayanihan bakulaan part 2, nag-end kita kagapon, no? So, we are happy to inform ang aton pumuluyo nga na-surpass ginato ng aton nga target, no? Uy. Na dapat bakunahan, no? Kaya ang aton nga record sang December 20, 21 and 22, nakabakuna kita, nag-average kita almost 14,800 per day. So, kung sumahon mo ina, may sumatotal kita kalapit-lapit sa 45,000 ang nabakunahan ta for the past 3 days. Wala pa na-include ang aton na nabakunahan sa December 15, 16, 18 kag 19. Kasi nahibalaan naton nga sa 16 sang hapon kag sang 17 tungod sa Bagyo Odette, aton din suspend temporarily ang aton nga bakuna nga programa. Okay. So when you talk about surpassing the expected number, so safe kita mga malsubong nga ang target herd immunity na labot na Doc. At sa Subong Sini, no, based sa datos ng Department of Health na ginakulat na mo makuha subong ning adlaw, most likely, Sir Art, 100% na kita nga vaccinated na nakabaton sa aton nga first dose, sa aton nga target population. So, Okay. ang kagapon nga datos na, para na kita sa 97%. Sa 97% nga na, 86% among fully vaccinated. So kung magsulod ang datos tas ang kagapon kagang ang 2 days ago kagang kagapon nga nabakunahan ta, we're expecting nga mahanot ang aton nga fully vaccinated sa 90 to 91%, kagang aton nga first dose 100% na. Okay. So in other words, ang number ni because labot ang target nga herd immunity, that means mga pila ni siya when you translate it into numbers? At yung mga kung mag-among sila kaya nato na target population, 410,000. Kung silingon, nakalapot pa kita sa almost 410,000 na Okay. nakabato na sa first dose diri sa syudad sa Bacolod. Okay. Kag sigip ang aton nga bakuna subong ning adlaw until December 27. Kay may mga kabaranggayan nga nag-schedule pa subong ning adlaw sa 26 sa 27. Okay. Pero kinapabalo nato ng publiko nga sa tanan nga mega vaccination center sa mga malls, ang aton nga last day sa bakuna amo ang kagapon December 22, Okay. ma-resume ang operation sa tanan nga mga malls sa January 3, 2022. Okay. Kaya kilalan taman papawayon ang aton nga mga vaccinators, ang aton nga bago nga mga paganihan, agud to maka-recharge ka maka-reboot, Okay. kay kabalo kita na by January 3, madinagsa naman ang mga pumuluyo naton para magpabakuna, ang mga pamatanong na 12 to 17, na binagid ang mga mapa-booster dose, especially nga Subong Sini, gin-adjust naman sa Department of Health sa FDA ang interval for a booster shot. So kung J&J ka, 2 months after sa imo nga pagbakuna, pwede ka nakapa-booster. Okay. Or kung nakapa-Pfizer ka, Moderna, Astra, Sinovac, kag Sputnik, 3 months interval na lang, pwede ka nakapa-booster dose. Okay. So amo na mga development kay last time tong iban iyawan pahulat siling lang makapabooster kami after 6 months, mas mayo na gin-adjust na sang DOH. Yes, yes. So, ang Subong Sini, gin-adjust ang Department of Health, kay ti ang gusto sa Department of Health, maayo gid ang protection sa pumuluyo naton diri sa Pilipinas, na binagi diri sa syudad sa Bacolod, kag ginalauman naton nga base malutsan kita sa Omicron variant. So, in kaso nga malutsan kita, preparado kita mag-atubang anytime. Kaya nga ato nga pumuluyo, damo na nabakunahan, kag ang mga nabakunahan sa ligad ng mga binulan, na booster shot na naton. Now, kundi may ara kita 40,500 nga Janssen, no, ang J&J. Kumusta, Doc? Naubos na ni?
kasubong sinin ang aton nga na-roll out, lapit-lapit na mga 30,000 sa among sila nga bakuna. Kaya na-notice naton Action Art, Okay. daw may mga pumuluyok kita nga wala pa nagkadto sa aton nga mga vaccination center. Kaya tungod ba lang sang after sang bagyo, ang amon nga analysis sila, base nag-prioritize sa anay nila ang rehabilitation efforts, ang pagpanilo sa ilang mga balay, Correct. ang pagkayo sang epekto sang bagyo, kag na binagit sa holiday season, ang aton nga mga pumuluyo, naga-enjoy man, then iba naga-inom, base iba nila, ay hindi lang ko alam magpabakuna, kaya base karon na hindi May ako inom? ka-enjoy sang party. Pambay nila, base after na lang isang Pasko at sang New Year, ako mapabakuna o galing, gina-appreciate ginato na in spite of that, damo kaya po nagpabakuna. Kaya Okay. gusto nila yung protektado gid sila sa holiday season nato na i-celebrate na binagit ining paalibuton para Pasko kapag utoy. Ang nami lang nga report is ang target naton nga before the year 2021 matapos o magtakop nalabot ang herd immunity. Yes, Action Art. We are very happy, but again, ang maka-officially declare na ang Bacolod City may herd immunity, amo ang Department of Health Okay. kag ang National Vaccination Operation Center naton. Aha. So, but based on the DOH data, kag sa aton datos sa numero, nalabot na naging ang 100% sa aton nga target population na nakabato na sila sang first dose, para nakita sa 86% as of yesterday, ang fully vaccinated. So idugang ka pa na ang datos sang 2 days ago kag ang subong nga nabakunahan pa, we're expecting na mga 90 to 91% sa aton target population fully vaccinated, may mga 8 to 9% na lang kita nga lalagson nga second doser, most likely amon silang nagpabakuna sang AstraZeneca na amo nang may 12 weeks interval. Pero pinapabalo naman ang pagpalamati na in kaso por kaso nagpapakuna ka sang AstraZeneca sang ligat ng mga sinimana, 4 na lang kasimana ang hulaton mo, pwede ka na second dose. Okay, very good. No, at least may mayo nga mga development. Pero how about may bastante pa kita nga supply sa bakuna diri sa cold room naton? At sa subong selection na as a matter of fact, as we speak, may panabuto naman kita ng mga bakuna nga manug-abot gikan sa Manila, subong ning adlaw, kag ang kadami sa aton syudad ni Action Art. May ara yagin order si Mayor Baker sa Vice Mayor Elcid na 650,000 doses of AstraZeneca. So steady ang supply sa aton nga bakuna. Plus, ang aton mga private companies, siki ang ilang nga pagdonar sa mga bakuna, no, nga na uli abot kay tungod nga kitang nagbakuna sa ila, siki man donar ilang nga nag-aalapot sa mga bakuna. That's why bastante higit ang supply naton sang bakuna sa aton nga cold room diri sa syudad sa Bacolod. Okay. Now, ang case naton kahapon ang record sa DOH, ara kita limado, kitang nagpanguna sa Bilong Region 6, although single digit. So, are we expecting nga basi maka-zero case kita before magtakop ning 2021? We are expecting for the best and hoping for the best Action Art. That's why I'm taking this opportunity sa pag-remind sa ato nga pumuluyo na pinagid subong nga pag-celebrate ito sa Pasko kag bagong tuig, panumdumon nato nga may COVID man tagyapon, hindi gid nato mag-compromise ang ato nga minimum health protocol. Miskan bakunado kita, kinahanglan tagyapon magamit sang face mask, mag-maintain sang distancing, kag na pinagid maghugas kamot, kag kung mag-aara kita sa mga party, magkilaon kita, as much as possible, maintain ang distance kag kung gakaon. Hindi lang kita mag-istoryanay nga wala sang face mask. Agud to ng pag-transfer o transmission sa mga asymptomatic na may mga COVID case, hindi na matap na naton kag makontrol na gid ang COVID diri sa aton syudad sa Bacolod, para pag-abri sa 2022 maambal naton nga nag-abri ang 2022 zero case kita diri sa syudad sa Bacolod. Isa na lang, Doc, no? Isuliton ko lang, starting today, why nakita mega vaccination center nga bukas? Yes, wala kita Okay. subong sa mga mega vaccination centers. Ang nabili na lang ang mga kabarangayan na may mga schedule nga bakuna sa subong adlaw, buwas hasta sa Lunes. Okay. Pagkatapos sila, mag-break man kita, then ma-resume kita sa aton nga operation January 3, 2022. Sige. On that note, Dr. Chris Surungon, salamat gid sa time ginatag sa Action Radio Bacolod. Halong kag Merry Christmas.
Salamat gid Action Art, kag Merry Christmas sa atong pumuloy sa siyudad sa Bacolod. Salamat gid sa inyong pinaka the best nga Pasko sa kada isa ka isa kay nagpabakuna kita. Amo na blagi nambali Mayor Bing Perme magpabakuna imo nga gugma sa Bacolod. Mabuhay ka Action Art and Merry Christmas. Action Hotline. Dr. Chris Surungon, Deputy for Medical and